pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Oras sa bugas nga Pilipinas, 1:59 p.m. Maupay nga kalup mga karpi, adyan aton mga balita sena nga pangurason. National Irrigation Administration, NIA, gin-turn over ang small irrigation project sa Himautan Irrigators Association sa siyudad sang Calbayog. Pamatian tan detalye kan Suzette Pretensio. Radyo Pilipinas Report. Manilampuson nga gindumara sa National Irrigation Administration o NIA ang formal nga turnover sa Himautan Small Irrigation Project sa Himautan Irrigators Association kakulop nga adlaw Pebrero 27 sa Barangay Himautan, Calbayog City, Samar. Natapos ang proyekto sa tuig 2024 sa ilarom sa Small Irrigation Project Calendar Year 2022 allocation sa NIA. Gamit ang solar-powered pump, ginlalauman nga mapapahitaas ang proyekto ang aningan produktibidad sa mga parag-uma sa nasabi nga lugar. Sa pagpormal nga turnover sa proyekto, may kapasidad na ang Himautan Irrigators Association nga mapatuman ang operasyon sa patubig, samtang mapadayon ang paghatag sa technical nga suporta sa NIA kung ginkikinahanglan. Sa seremonya, gin-challenge ni Mayor Raymond Uy ang mga opisyal sa barangay ngan Angia nga siguraduhon nga mamintenar nga maupay ang proyekto nga kundiin nagpahayag san pagtapod si Himautan Irrigators Association President Rolando Angob nga iraata manon ang proyekto. Ginlalauman nga makakabulig ang proyekto sa pagpakusog san sektor san agrikultura sa barangay ngan makahatag san mas marig-on nga supply san tubig para sa mga parag-uma. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretensio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Okendo Main Health Center sa siyudad sang Calbayog nagdumara sa Barangay Health Summit. Pamatian tan detalye sa pagbalik ni Suzette Pretensio. Radyo Pilipinas Report. Sa dugang pa nga balita, igindumara sa Okendo Health Main Center ang Barangay Health Summit 2025 sa Calbayog City Convention Center sa dere pala maiha nga panahon. Ginatenderan ini sa mga barangay captain ngan kagawad on health matikang sa 22 nga barangay sa Left River, Okendo District, Calbayog City. Durante sa event, naghatag sa report ang mga midwife bahin sa mga nabuhat nga accomplishment sa naglabay nga tulo ka tuig ngan mga bag-o nga serbisyo nga ginahalad sa center. Nag-atender liwat ang Commission on Population and Development sa pagpamuno ni Attorney Trina Barandino nga nagtukib sa mga importante nga datos bahin sa maternal nga teenage pregnancy sa syudad. Samtang nakiusaliwat si Mayor Raymond Uy nga naghatag doon sa importansya sa kalibsugan sa komunidad ug iya ginaghat ang mga opisyal sa barangay nga aktibo nga magpartisipar sa mga programa nga pankalibsugan. Katuyuanan sa summit nga batonon ang mga maihan nga issue sa pankalibsugan ngan para mapaupay ang pagpatuman sa mga programa para sa mas epektibo nga serbisyo sa mga masunod nga tuig. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretensio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Inyang kabugusan sa aton mga balita sena nga pangurason. Padayon gihapon kamo nga mamati sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog para sa news updates. Masunod ang programa Huwan Trabaho, kaupod si Jamie Quinto. Ako si Charmaine Perito para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa